serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabaton! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Ano ang buot silingon sang tinaga nga relasyon? Relasyon sa aton pamilya? Relasyon sa aton banag kag asawa? Relasyon sa aton mga anak? Relasyon sa aton isig katawo? Kag ilabi sa tanan? Relasyon naton sa Dios? Ano nga klase sang relasyon ang ginsudlan sa mga tao nga ini? Mahimo ngang ilan na sudan nga relasyon subong? Katulad man sang inyo nangin relasyon subong. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Relasyon. Isa naman kamatahong, kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, diri sa aton palatuntunan. This is My Life. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Around and see this great big world is part of me and my Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. TTX 500! Gina ka, no? Ang ginabatsa ang ako na UTI, kasakit gid sa ako niya baywang. Sa kapila ka mag-inom? Sa DTX 500. Sa primero, katatlo, sa subong, kadua na lang. Subong kamusta? O na, halin sa, nag-take kami sa DTX 500. Ay, nag ginabatsa. TTX 500! Kung ang imo mga manok inubulang, may ara, sipon, ubo, diarrhea, hilanat, galuya, pilas, tapos ang bulang, kag indigestion, hatagis ang Panamox 500 antibiotic caplet. Ang bago, barato, pero epektibo nga solusyon. Isa ka caplet kada adlaw. Panamox 500 antibiotic caplet. Mabakal sa mga Addivet stores. Nagahalong ako sa mga isog nga bulong kay basi makatuga ini sang allergy gani sa sakit sang ulo kag hilanat. Para sa akon Biogesic, masaligan gid ang alagang Biogesic. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch-ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Defoliate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapde. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hilan at ubo, basi flu na ina. Hilan at sipon, iba yung flu na ina. Kung sipon ubo, basi flu na ina. Kung sakit lawas ubo, iba yung flu na ina. Kung may two symptoms, basi flu na ina. Kung two flu, panumduma ini. Isa lang sapat sila, iba yung flu na ina. Hey! Kung ginatrangkaso, hindi pagbabayi. Iba yung flu na ina. Alagang Unilab yan.
Ubo refers to cough from post-nasal drip. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng acid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras, pwede kang magkape anytime of the day. Dr. Alfred, you never feel. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Mayong adlaw sa aton mga tagpalabati, ini nga programa ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag subong upod naton si Sir Jonathan Granada. Atensyon sa tanan nga may makabalatian da nga hepatitis. Anong mabulig sa Life Extension Vitamin D3? Sir, mayong adlaw? Mayong adlaw sa aton mga pinalangga nga mga kauturan sa kutob sang malabutan sining aton nga programa nga again ginadulong sang Life Extension Vitamin D3. So mga biyan naging pili ta subong nga adlaw nga tupiko ining balatian nga hepatitis. So tagaan ta lang kamo sang very basic kag simple nga pag-define sang hepatitis. So ini siya mga biyan, ining hepatitis is balatian ini siya sa aton nga lawas nga ginatuga sang bakterya. So may ari ini nga nagakalain-lain nga klase sang hepatitis, ang A, B, C kag sometimes may D kag E pa. Pero ining A mga abyan, amo ini siya ang ginatawag naton nga acute hepatitis, meaning daw wala ini siya nagadugay ang bakterya sa aton nga dugo or sa aton nga lawas. Ang B naman, it could be nga pwede siya nga maging acute kag pwede man siya nga maging chronic or meaning pwede siya nga magtiner or magdugay sa aton nga lawas. Kag ining hepatitis C naman mga abyan, always gid ni siya nga chronic or nagadugay gid ini siya sa aton nga lawas. Kag ang hepatitis A kag B mga abyan, magdugay ang tiner sa aton nga lawas or sa aton nga dugo. May tendency ini siya nga maka-develop kita sang balatian sa atay or liver cirrhosis. Kag ang symptoms kung may ara kita nga hepatitis B or hepatitis C mga abyan, ining pag-yellow sang aton nga panit, pag-yellow sang aton nga mata, may fever kita, syempre ka may virus or may bakterya ang aton nga dugo. Ang role or ang papel mga abyan sang paggamit sang life
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and Sa isa ka squatter area malapit sa kilid sang baybay, diri naka-estar ang Familia Claro, Augusto Claro kag Lilia Claro. Sa isa ka gamay nga payag-payag, upod ang duha ka anak nga may pangabuhi na. Diri kag magasugod ang aton matahom kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya bag-o nga kasaysayan. Relasyon. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Augusto! Augusto! Ay, sadiin ka! Ay, sadiin naman ang mga tao, diri man? Kataas sa sang adlaw, ho? Ay, amo tulog pa kamuya nga mga litseka mo? Hoy, mga senyor! Mga senyora! Ay, bunulog tao na kamuda! Husto na nakakupanay! Ay, oho, kataas sa sang adlaw! Bulog tao na kamuda! Ngano ka man, Naiman? Igahon sigo! Ay, abahaw! Kalami! Ay, nakabugtaw na ang prinsesa! Hoy, galatdan! Ay, wala pa kamuya gali makadiga mo? Wala pa eh! Bago lang ko gani kabugtaw. Kagawad na sa ba mo aga pa. Ay! Ano nga aga pa? Hoy, dugay-dugay, udto na. Taas ang adlaw, ho? Ay, wala pa ka mo yung nakadiga mo? Ay, nay, ano naman, aman? Aga pa, ho? Loudspeaker na? Ay! Hey! Nagbugtaw naman ang prinsipe! Ay, tikmayo. Hoy, Toto, wala ka obra, noy? Gahod, ah! Wala ko obra. Ano? Wala ka naman obra! Nahinay naman ang tingog mo. Aga ka pa yung nagwaldati, man. Kagahod sa baba mo. Nagapalagyong grasya. Amugid! Ha? Ano nga amugid? Hoy! Kamu iya ang buwisit! Man mga tamaran kamo! Mga salaguron! At lumain pa? Nalumboy na? O ano na, wala na kape? Si nanay pa ya. Basta wala ka sa ihatag sa iya, amo na perming mabatian mo sa iya. Hustogin man ako? May pamilya na kamo nga duha ni Aida? Dahil pa kamo nagapasagod sa amo ni tatay ninyo? Ay sus Ay pagalalin bala kamo de? Agon nga magtawhay man kami ni tatay ninyo? Ay ang bota! Ay! Takaan ko ba mati Oy! Aida! Di ka makadto! Mabakal kape Aida! Sakol pa ko da, ha? Oo. Bisan kape mo ini kakabakal? Pero kung sa bulan gani may kwarta ka? Ara ka naman, ay. Kung nagadaog ko, ginatagaan tamang ka. Oo. Naghahatag ka? Maayo man nga bakat kila ko kwarta sa imo, duha ka bisis sa isa ka tuig. Na, nami na. Pero naghahatag. Itlog mo eh. Talakas ang baba ni nanay Mugid eh. Buisit blaw. Buisit gidi. Aga pa sang banunga garatatat ng baba iya katalaka. Halin na nadabla sa inyo. Ngita ta balay nga sa iluan. May kwarta ka nga arkila sang balay haw. Ngita eh ah. Ngita ka eh. Agud nga makahalin ta sa balay. Malakat ko bala karon. Madiskarte ko sa bigo ko. Ara ka naman. Diskarte naman. Wala man na tupa, permi. Ano nga wala tupa man? Nugay na bala karding, Laban ka lang yan sa tikal, ha? Permi lang yung palsong lakat mo ya. Wala tupa. Wala tupa ah. Nagakadimalasan lang. Gani. Pangita bala sang ubra nga makakwarta ka man. Hindi kaya kay sagad kasalig sa diskarte sa mga abigo mo nga mga wala tupa. Oo ah. Gaod ah. Bigay ito na ng pritibi. Hindi ka magpuli. Ikaw ito puli ah. Mangita ko na kwarta. Takaan ko yung nanay mo.
Nahulag ko lang pirming nabantayan. Puli ka timprano pa ha? Oo, pretty ang labi. Beng, bayad namon sa ginkaon namon oh. Pahulam ako dabihan ay 50 pesos eh. Yatag ko lang kay Carding. 50 pesos lang? Lo estudyante dumdum mo sa akon ba? Humuha ba 200? Uli ko lang na karon. Ulo mo eh! Delia. Nga nabag-o ka lang imo, yahaw? Nagaano ko yaw. Kita mo na gid ka nagalibod ko ya isda. At tigil paubos ko anay isda ko ya eh. Abi ko anay kung sa diin ka naman imo yan nagkapit-tapit. May bilin patugani nga isa katumpok. Paksyuhato Nakaluto na ko sang sudan Naglaswalan ko. Ay, timayo eh. Pakahigop na magusag sabaw ga mainit-init. Abi sukad na to kay nagutom na kuya. Hulat man ay? Sos ko makasugo ka ura-urada? Hoon yor! Masukad ako! Dr. Pinoy. Health Watch. Anemia. Ano bala ang anemia? Ang anemia isa ini ka kondisyon kung sa diin ikaw wala sang enough healthy red blood cells nga naga-carry sang adequate oxygen pakadto sa imo nga mga body's tissues. Kung ikaw may anemia, ikaw makabatyag sang tuman nga kakapoy kag palang luya. Gani kung ikaw nagasuspetsa nga may ara ka na sang anemia, magpakonsulta na sa doktor. Bangod ini nga warning sign, magatuga sang seryoso nga balatian. Ano bala ang mga semptoma sang anemia? Ang mga signs nga ini kag mga semptoma amo ang fatigue, weakness, yellowish sang imo nga panit, irregular heartbeats, pagkakabus sang pagginhawa, paglingin sang ulo, chest pain, pagpalamugnaw sang kamot kag tiil, kag palanakit sang ulo. Ang anemia nagatuhaw kung ikaw may kakulangan sang iron kag vitamin B12. Ano gid bala ang ginahalinan sang anemia? Ikaw makaangkon sinikon ang imo nga lawas, wala sang enough red blood cells. Internal bleeding, dala na diri ang imo nga lawas nagaguba sang imo nga red blood cells. Sa pagprodusar sang hemoglobin kag red blood cells, kinahanglan ang imo nga lawas may ara sang iron, vitamin B12, folate kag pila pagid ka mga nutrients halin sa imo nga ginakaon. Kung nga gina-anemia ang tawo, bangod ini sang kakulangan sa mga certain vitamins sa imo nga ginakaon. Dala na diri ang iron, vitamin B12 kag folate. Kung sa diin nagapataas ini sang risgo nga ikaw makaagom sang anemia. Gani sa aton nga mga kauturan nga nagasuffer sang anemia, kinahanglan subong palangadaan kung ikaw may history sini, magpangaman ka na. Kinahanglan mo ang iron, vitamin B12 nga amo ang makabulig tapna sang anemia. Dala na diri ang oxygen nga yara sa Dr. Pinoy Squad.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and Ayun di kakakyaw, di malas. Patay ang manok nga pulang gipustahan ko. Kuya, ay, di malas. Ingas, kuya, nakabawi, kuya. Di mayo eh. Baw tapos naman ko siya karon kay Minda. Yaw-yawon naman ko siya karon sa asawa ko. Uy! Ha? Ayaw, balato ko sa imo. Tuod ka? Ako na nituod? Baw, daw kibot man ta sa imo ba? Dako gurong daw mo eh. Gamaya. Sure yung blessing lang ang ginatawag. Wala swerte now. Baw, salamat kay Demi ha. Mayo ka pa, nakadaog ka. May dalon kayo tuli. Ati ikaw may dalon ka man puli sa inyo. Ati oo. May dalon ko ito pa uli. Etlog ko. Buha mo eh. Ay, isarang portahan kay Kasilaw. Ay, mayong aga na. Wala ka kapuli kay Gabihaw. Sa diin ka naman imo yan agahan. Nugay na bala dak-dak-dak. May dala ko ang karne sa baboy na iyo ah. Luto ah. Nalagpatan nga nakadala ka sang sunod anon ba? Daog kahaw? Gamay lang ah. Hay. Naitulog ka na ya. Natuyugin ko. Si Minda. Aga pa to naglakat. Maglabada siguro eh. Gali. Tulog ko na ya. Pukawa lang ko karon kung naluto ng sudan. Anyar. Mayo kay nanawag ka sa akon. O ti, may racket? May ara. Ay, tuod ka? May ara? Oo. May sarangday. Mayo eh. O ano, mag-asawa? Ay, hindi. Laon na. Ha? Laon na? Oo. Amo gani nga gusto siya nga may bata gid siya eh. Agud kuno kun magtigulang siya, may maatipan sa iya. Ay, dapat gid eh. Hulato natin siya di. Dili siya manegosyar sa akon? Oo. Hulat-hulato naton siya. Pakadto na to di. Ay, salamat. Makakwarta naman ako sini. Ay, ano, sugot ng bana mo? Oo Kwarta. Pagkatatlo na, hindi pa siya magpasugot. Hey, pretty man ang bana mo, no? Sugot siya nga mangin baby maker ka. Hindi siya magpasugot nga kadako sa bayad. Wala man obrang kulukoy niya. Insakto lang mga isang kwarta sa akon. Kung may bata kami, masakripisyo pang bata namon. Maayo na nga sa iban nga tao makadto ang mga kabataan. Piho nga maayo pang ilang futuro. Wala ka man nasakitan nga tapos mo bata, ginakuha ng lapsag sa imo? Kung kaisa eh, nagabatsyag man. Siyang bala ka bulan nga daladalahon mo siya sa imot siyan. Siyempre, medyo tayong sakit. Ugaling, wala mang kumahimo. Nabayran ako eh. Pagkabata ko, wala na ako nagatanaw sa bata. Ginapakuha ko na dayon agad nga. Ay, hindi bala maglangot ang buot ko. Ay, abi mo, Gam. Kung akong sa lugar mo, ay hindi ko gidguro makaya mo. Hindi ko gid matake. Basi kung mabuang ako sa panumtum sa bata. Ikaw, guro eh. Lain kaya, lain man ko. Ay, change topic ka bala. Okay ah. Sige na, busan ng halo-halo mo. Tunaw na ho.
Sagad mo ko kay Surya kag. O ano, wala pa siya? Ay. Ara siya ho. Ari na ginahulata. Ay, salamat. Ari na si Miss Yolanda. Di inda, ma. O, atong nakapula ho. Wala, nakita na niya kita. Ah, Miss, ari ka bidi. Ikaw si Aida? Oo, ma'am. Miss Yolanda Javier. Miss Yolanda, nasugid na sa ako ni Ben ang tuyo niya. Maayo. Wala ka sa masakit? Ha? Ay, wala, miss ah. Fit gid ko ya. Bisa ni pa-check up mo pa ko. Ina kung diskumpiyado ka. Tinlo ko yung klase babae ya. Bana ko lang yung nagatandog sa akon. Nagasugid ko bala sang tuod sa imo, miss. Tuod na nga, baby maker ka? Oo, gani. Mandugay mo na ini ginahimo? Kung matabo, ikaapat ka nga kliyente ko, Miss Yolanda. Ang hambal ni Bing sa akon, may mga kondisyonis ka. Ano na? Oo, Miss Yolanda. Simple man lang ang mga kondisyonis ko. Kung magsugta na kita, di okay. Pero kung hindi, di pasensya ka, Miss Yolanda. Ngita ka na lang da iba ng babae nga baby maker. Okay. Ano ang kondisyonis mo, Aida? Ihambal.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang aton matahong kag makatalando kasing kasi nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Musical scoring, Ilmar Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording tech, Durzel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annalie Mirabel. Supervision, Felix Campanil Jr. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company. DYEZ. Sa Bacolod. Aksyon. Radyo. When I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my